Yari ang mga nagapanguna nga impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, jail congestion rate in Western Visayas ara sa 280%, BJMP nagakinahanglan sang more jail facilities kag personnel. Treñas ginhangkat ang NBI nga dakpon ang mga Chinese nga naga-engage sa mga illegal activities. Small town lottery makapugong Bala sa ilegal nga pagsugal sa Iloilo. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Padayon nga gina-address ang Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP ang problema sa kakulang sa jail facilities sa palibot sang Western Visayas. Subong nga tuig, ara sa 280% ang jail congestion rate sang region, nagnubo sang 60% compared last 2023 nga ara sa 340%. Base sa data sang BJMP Regional Office 6 nga ara sa 40 ka jail facilities ang ila gina-maintain, kag gina-supervise kag naga-cater subong sang 9,969 persons deprived of liberty o kon PDLs. In terms of jail personnel, may ara lamang sa 1,769 personnel ang BJMP 6 nga naga-manage sang 41 ka jail facilities kag naga-secure sang 9,969. Ini ang rason kung nga ginhambal ni BJMP 6 Regional Director Jail Chief Superintendent Simeon S. Daloho nga nagahimaka sila paagi sa BJMP Central Office nga makapatindog sa more jail facilities kag makahire sang nilibo nga dugang nga personnel. Ginhangkat ni Mayor Jerry Treñas ang National Bureau of Investigation o kon NBI sa Western Visayas nga dakpon ang mga Chinese nga naga-engage sa illegal nga mga aktibidad sa syudad. Ginpagwa sang alkalde ang pagpanghangkat sang ginhangyo siya para sa iakomento sa kumpirmasyon sang NBI Region 6 nga may pila ka mga Chinese ang nagahimo sa nagkalain-lain nga illegal nga aktibidad sa Iloilo City suno kay Congressman Julian Baronda. Ginpahayag ni Baronda nga ang mga opisyales sang NBI 6 nagkadto sa opisina kag nagkumpirmar sa illegal nga mga aktibidad sa mga incheck. Takip na ang online gambling kag iban pa. Pahayag ni Treñas nga ang Iloilo City Police Office nagpakig-angot na sa NBI 6 parte sa ilang masunod nga tikang. Ginsuggest man sa alkalde nga ang Department of Justice kag ang Bureau of Immigration dapat mag-koordinar agud matugiban ang mga illegal nga aliens sa syudad. Sa iya bahin, nag-issue si Treñas ng executive order nga nagahatag sa mga guidelines para sa mas pinaayo kag mas strikto nga pagmonitor kag kolaborasyon sa mga departamento sa City Hall kag sa pulis agud maatubang ang mga issue may kaangtanan sa Pogos o kon Philippine Offshore Gaming Operations. Ang Executive Order number 094 nagadeklarar sang pulisiya sang syudad sa illegal nga pogos kag nagapangabay sa Police City Treasurer's Office, Local Economic Development and Investment Promotion Office kag City Local Economic Enterprise Office kon LEEO nga gamito ng ilang mga gahom sa idalom sang layi agud imbestigaran ang bisan ano nga ginadudahan nga pogo establishment sa sulod sang syudad. Ang direktor sa Western Visayas Police Brigadier General Jack Kuwangki sa isa ka press conference nagpasalig sang ila pangabudlay upod ang Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO kag ang lokal nga kapulisan agud mapunggan ang illegal nga sugal sa probinsya sang Iloilo paagi sa pagpasulod sang bag-o nga small town lottery o kon STL agent. Ginpahayag ni Wangki ang nagapadayon nga problema sa illegal kag guerrilla type nga operasyon sang sugal sa rehiyon kag ginpahayag ang bag-o nga STL franchise para sa probinsya sang Iloilo nga gin-grant sang PCSO ginasaad nga magbulig sa pag-untat sang sini nga mga illegal nga mga aktibidad. Ang Eagle Roar Gaming Corporation bilang authorized agent corporation sang PCSO, opisyal nga nagkoordinar upod ang Regional Police Office agud masiguro ang legal nga operasyon sang lottery. Ginsaysay naman ni Wangki ang iya bag-o nga pag-istorya kay PCSO General Manager Mel Robles sa Kalibo Aklan nga nagapakita sang commitment sang Police Regional Office 6 o PER 06 sa pagsuporta sa otorisado nga STL operations sa probinsya. Gindetalye niya ang budlay sang kapulisan kung sa diin halin Hulyo 1 tubtob 27 may 106 ka operasyon nga nagresulta sa pagkatakop sang 317 ka individual kag pagkasapo sang 73,000 pesos nga pusta nga kwarta. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.